komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Puput sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 11 na bulan sa Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon karon nga aga. Ang voters registration wala na sang extension suno sa COMELEC. Daydayon ta karon ang resulta sang Manila Broadcasting Company Desisyon 2022 nga survey sa mga kandidato nasyonal. Vice President Leni Robredo kag Senador Manny Pacquiao liwat kuno magasapol pagbalik sang senador. Posible magabalik gilayon kag magapungkuan ay bangod hindi madayon ang engkwentro ni Pacquiao sa boxing. Pila ina sang aton tagaan ig talupangod karon nga aga.
Ang una nga hutong sang aton komentaryo idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 sa likod sang pagdoso kag pag-ayo sang pila ka mga mamalida. Lakip na si Senador Francis Pangilinan sa Comelec kung mahimo palawigon ang voters registration. Bawion bala ang duha ka semana nga ginpapanaog ang enhanced community quarantine kag suspendido ang voters registration. Pero kahapon, siling sang Comelec, wala sang extension ang rehistrasyon. Pagkatapos, magatakop ini sa Setyembre 30. Bisan pa nga may suspensyon sang voters registration bangod sang imposisyon bala sang enhanced community quarantine. Ano ang rason sa likod sini? Suno kay Comelec Commissioner Rowena Guanzon, ang deadline para sa registration Setyembre 30 kag wala sang extension. Bangod, madamo sila sang obligasyon kag ginalagas lang ang panahon. So final na, suno kay Guanzon, wala extension. Nga aman, kadamo sang obligasyon paimprinta sang opisyal nga baluta sa Enero. Ini isanto pa sa numero sang registered voters nga hindi lahog-lahog ini nga trabaho. Kag dapat matapos Manila ang pagbutang sa mga ngalan sa tagsa ka presinto nya ti bilog nga pungsod Pilipinas ni. Kung ipaisol ta pa, mabutang man kami sa kompromiso base hindi namon malabot ang deadline sa amon trabaho. Amon ang rason nga sa mga luyag magparehistro now na kay wala na sang extension pareho sa nagakatabo sa nagligad nga mga tinuig nga ginaayo nga may extension. Subong ya final suno sa Comelec Setyembre 30. So kung luyag ka magbutar sa mga kandidato nasyonal kag lokal, parehistro na, subong na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulolan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulolan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Herba nga habon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47, ariho, may ideya survey ini sang Manila Broadcasting Company, desisyon 2022 na survey ang coverage ni nationwide. Ginpatigayon sang Manila Broadcasting Company sa tung Hulyo 24, tubtob 31. Sa respondent 7,500, may margin of error 1.13%. Anong handom sini? Para mabalaan kung sino ang luyag ninyo kag pilion ninyo sa pagka-presidente, vice-presidente, kag mga kandidato sa pagka-senador. Ini siya hindi paginman pangkabilugan, survey lang, ulo ideya sa nagahilapit nga eleksyon. Ang mga respondents ni, mga rehistrado gin nga botante, babae o lalaki, nagaedad 18 anyos pasaka. Face to face ini nga interview. Are, dasigon tadi kay kadamo. Sa pagka-presidente, nagapanguna si Sara Duterte, mayara 25.4%. Ginsundan ni Bongbong Marcos, 17.7%. Ikatatlo, Dumaguso Francisco Isko, si Isko Moreno, ba ikatatlo siya, may ara 11.2%. Grace Poe, gasunod, 10%. Pacquiao Emmanuel, si Manny Pacquiao, 10%. Si Leni Robredo, ang vice-presidente, 8.3%. Si Bongo, 3.5%. Si Ping Lacson, 3.3%. Si Jojo Binay, 2.8%. Kag Cayetano Alan Peter, 2.1%. Sulod man, no? Si Antonio Trillanes, 1.6%. Si Richard Gordon, nakakuha 1%. Si Carpio Antonio, 0.4%. Ang undecided o kung wala pa sang napilian, 2.8%. Sa pagka-vice-presidente, sino nagapanguna sa survey sa Manila Broadcasting Company? Si Presidente Rudy Duterte gyapon na nagapanguna, may 15.6%. Ginsundan ni Grace Poe, 10.8%. Si Bongbong Marcos gasulod gyapon, 10.8%. Si Isko Moreno ara gyapon, 10.5%. Si Sara Duterte, bisan sa vice presidente gasulod siya, 10.5%. Vicente Soto, 9.3%. Manny Pacquiao, 6.5%. Si Francis Escudero, 5.3%. Si Alan Peter Cayetano, 5%. Si Bongo, 4.9%. Si Ping Lacson, 3.1%. Si Mark Villar, magasulod pa, 2.5%. Si Sani Angara, 1.5%. Si Gibo Chuduro, gasulod man, bisan 0.6% lang. Si Martin Romualdez, 0.6%. Si Antonio Carpio, 0.4%. Undecided, 2.0%. Amo ini ang survey sang Manila Broadcasting Company sa pagka-presidente kag vice-presidente. Sa masunod, ang mga senador naman, sino ang nagapanguna, suspertit pagdamo ang listahan sang pagka-senador. Pero ang kuwaon sila 24 lang ka mga senador. Dasunod na ipalayag ang survey sang Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Kahapon, siling ni Vice President Leni Robredo, ginako niya na may ara na sila pag pinungkuanay o pod kay Senador Manny Pacquiao. Kag tapuso nila kuno ang pagpungkuanay kung magbalik na dire si Senador Manny Pacquiao pagkatapos sa inkwentro niya kay Errol Spence Jr. Alain kay hindi ba dayon
ang engkwentro ni Manny Pacquiao. So, posible, kung hindi madayon, mapauli diri si Senador Manny Pacquiao kang magpungko liwat sa Vice Presidente. Ano ang ila hambalan? Ang hambalan nila, ang kahimtangan karon sang politika, kag kung sino ang dapat suportahan. Kay siling sang Vice Presidente, magluwas kay Manny Pacquiao, wala pa man matapos ang ilang diskusyon pag pinungkuan na ni Senador Ping Lacson kag Senate President Vicente Soto III. Maga pinungkuan na ini sila. Kag sigurado nga pag-abot sa tiyon base kung isahon nila ang ila puwersa. Inakon may negosasyon pa. Inakon maghatag ligwa si Senador Manny Pacquiao nga plano man maglagan presidente. Pero si Ping Lacson niya, sigurado na nga nagpalayag madlagan presidente upod kay Vicente Soto. Kag wala pa man kasiguruhan kung bala anong mangin desisyon ni Vice President Leni Robredo. So matabo sini, pungkuan nila ang tanan nga gaplano magpapili presidente kag kung may posibilidad, isahon na lang ang puwersa. Ang kwestiyon, sinong mapaiway? Kag sino ang iduso? Mas puwersado nga oposisyon nga maga-enkwentro sa kandidato sang administrasyon. So hulaton ta, sigurado mapauli ini si Manny Pacquiao pagkatapos nga hindi madayon ang ila enkwentro boxing sa bulan man sang Agosto. Di ko magpinungkuan na ini, kung updan makaday Trillanes sabi, updan makaday Richard Gordon, updan sang pilaman ka nagaplano maglagan presidente lunsay oposisyon kag isahon ang pursa enkwentro sa administrasyon. Balantayan ini kung ano ang mangin resulta sang ila sini pag pinungkuanay kag kun bala may konbensyon nga pagahiwaton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 4, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.